Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Okay, ari naman kita sa pagpadayon sa aton drama pero antes na. Hoy, ma-shout out anay kita. Ginatamyaw naton sang maayo nga pagpamati si Ma'am Rowena Wing Abastillas sa may Lagranha, La Carlota, no? Sa tanan-tanan ng mga Abastillas family, ma'am, thank you gid sa pagpamati. At siyempre, sa tanan ng mga friends naton sa World of Fun, sa kay Sophia, no? Ang pinakagamay na nga babae nga upod nila. Kay siyempre kay Inday Ria Joy, kay amigo naton Robert Gicar, amigo naton Stephen Sibulan. Subong man si kay amigo ko John Paul Gumban Orlina. O mayo lang na nga pagpamati si imo amigo John Paul. Sa aton da nga mga friends, mga sales lady, cashier, mga guard, no, sa housekeeping dira sa Gaisano, Kabankalan. Mayo lang dira nga pagpamati sa inyo, sa mga friends naton dira sa Sipalay, sa tanan-tanan nga mga Magbanwa family, Duayan family, Tarog family, Ryan Quezon, Sweetinia Magbanwa, kag sa tanan nga mga blind massage nga nagapamati sa aton, subong man sa Juan Negros Blind Service Cooperative, sa tanan nga mga friends naton dira. Mayo lang nga pagpamati sa kasugpon sang aton Nice Yaga Joke Time Drama. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Bah, si Lolo Ilyong nagakurukanta. Maayo pa siya kay malipayon. Apang ako, ano yun ginabatsyag ko man? Do kaluyas ang lawas ko? Nga daw hindi ko maintindihan? Ay, do hindi ko maintindihan ang nabatsyagan ko subong. Ay, kabay pa nga. Wala sa malain ni matabo. Kabay pa. Nang nakaraan sa atin. Hello. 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 God. Enrique, ikaw Ako ini? ini. Kamusta ka na? Okay lang ako. Ikaw. Okay, gid. Ano kung tani? Pwede ko malagaw mahagad nga. Nga ano? Maglagaw-lagaw bukas. Malagaw-lagaw? Okay lang sa imo. Kuhan. Okay. Oo. Gusto ko lang abi nga. Nga no? Ang maglagaw-lagaw po sa imo. Sure? Ito dayo na. Oo, sige. Sige. Kita kay lola mo. Pwede, gid. Okay. Salamat. Salamat man sa imo. Ay, kabuot lang kay Enrique. Uy, nagaano ka diri? Nga daw kaluya sang lawas mo haw. Wala Oy, way ka kapangayo kay nanay mo bakal dud siya haw. Pagdodsi mo gani karon, dolce na iya. Aw, Kung makapangayo ko bala ka nanay kwarta, kay hindi ta kapagsakupon sang bagulbam. Bubble gum? Do ka barato laman sina? Hindi mahal na iya. Tagsalapi lang na iya. Siling sa radyo, tagsalapi lang kuno. Tagpiso na na. Salapi hambal sang radyo. Ote, kundi sa radyo ka bakal eh.
Pero, labay man ba lang ako, Noy? Kadako sang dalan, labay lang o ah. Ay, Hindi kay daw nanutaran ko, Binoy. Daw kaluya sa imo. O ari o, kwarta. Migtoy, do pamatyagan ko, do may malaing ginya matabo mo. Ha? Ngahaw? Basta lang, nabatyagan ko, Ged. Nabatyagan mo ang paghigugma sa iya? Hugot ba? Abaw ka nami sang kape ko ba? Katamis? Kaisog? Makahambal ko nga, do kaya yagid ko ipaglaban. Do, kalinong subungaw. Do ay nakapabatyag ang mga tao nga sang una. Among nagasugo sa ako na gud panilagan si Catherine. Nagabibrate ang cellphone ko. Sino balay ning gipanawag Hala, basi si Rose ni kag mahambal siya sa ako nga mas kubado, ikaw galing palangga ko. Ew, pilingon. Wala naka-register sa ako ng number niya. Abe, sabton ko. Hello, miss? Miss gidya. Hello? Jan Roy, ikaw? Ay, boss kabayo. Oo, boss kabayo. Ha? May paubra kami ni boss. Ano yung paubra nyo? Ha? May paubra kami ni boss. Gani, sulit-sulit Ano yung paubra mo? Magbalibad. Hindi. May matapogin sa imo. Oo, kabalo ako sina. Ano yun Bantayan mo lang dira. Ha? Bantayan? Bantayan mo lang, masko. Tiyo, boss wala problema. Wala man kumahimo mo. Bauro ka malipayon sang apo ko, haw? Nagakuro kanta pa bisan libago, no? Nga mo na lang sinang tulok mo sa akon. Ano abri ka daw portugad sa imo ka malipayon? Hindi gid man la Inang malagaw kami ni Enrique. Ano? Malagaw ka mo? Oo la. Aba, do perme na ina ha? Paano si Dan... Ha? Inang kwan. Si Daniela, palangga ko gid. Kag bisan na mo sinang iya sitwasyon. Hindi ko siya pag-ibaylo bisan kay sino. Bisan ka Enrique? Hindi gid la. Nangaluyag na ina siya sa akon sa una kag syempre nabasted ko na ina siya. Nakibot lang gani ako ang gulpe lang nagbagong bata nga na. Nadala lang siya siguro sa balatyago niya sa una sa akon la. Pero ang matuod, mabuot si Enrique. Nakita ko nga, maayos siya nga tao. Kabay pa. Anong bot mo silingon la? Wala. Natingala lang abi ako nga gulpe lang ina siya nagbuot. Kasi nagligad Lain kinabi. Lola, ang tao may pagbago. Kag si Enrique, nakita ko ang kasinsiro niya. Basin madala ka lang sa mga groceries kag nabakal sa imo ha. Uy, si Lola. Uy, wala na siya bala subong naghahatag sa akon sa amo sina. Sang una lang to ya. Matuod no? Nanutaran ko daw nagbuot na ganman siya. Oo la. Kagabi mo, nakilala ko na inang iya pamilya. Gidalayan ako na dito si ila. Nakilala ko na lang ang amay niya si Sir Enrico. Tuod? Oo la. Tungod gidalayan ako na dito si ila. Nakilala ko man ang utod niya nga babae. Sino? Si Enrica.
Bao, do halos magkapareho sila sa ngalan, no? Si Enrique, ang iya utod nga si Enrica, ang iya amay nga si Enrico. Kag ang lolo ni Lala, Sino? si Enricoy. Ay, Catherine, damo kag di mo sa nabalaan. Tuod na la. Sige na, tama na na. Maglakat na kamo. Oo la, sugato niya ako dire. Sige, kay ma-text man ko kay Miloy ko. Anong i-text mo kay Lolo Miloy la? Nga sugato niya man ko di kay malagaw man kami sa mall nga duwa. Wow. Ara na si Lolo Miloy la. Ay, abaw. Miloy, kagwapo sa imo. Daw artista ka. Sa unang panahon? Okay.